Sa San Jose Antique, Manugpangisda nga halos napulo ka adlaw nga missing, nakitang lawas nga yara na sa advanced state of decomposition. Nakatutok, Josel Huesca, eksklusibo. Positibo ang kilala sa asawa nga bana sina nasapwan na bangkay sa sulod sa motorbangka nga nagautaw-utaw sa lawod sa tunga sang Palawan kay isla sang Panay kahapon sang kaagahon. Una nga nakakita sang bangkay si Noel Margaha, boat captain sang Genalex fishing boat, nagakulob sang nakita ang lawas sang lalaki. Kita ko daw pambot lang nga lunod lao. Si parapitan ko ay paglantaw ko may gaputi sa ingod na. Amo to agin Nilibutan mo. Nilibutan ko, paglibot ko, diyan gali may tao gali galutaw. Halos ano man ka oras nga ilagin guyod ang lawas ang nagkapan niya sa kayan pabalik sa San Jose Antique. Ginkilala ang Manugpangisda kay Joe Tumaka, 44 anyos, sang Tinigbas, Libertad, Antique. Suno sa asawa, ulihi nga nakita ang bana sini nga nagainom sa ila barangay sang Disyembre 28. Naglaom sila nga nagpangpusit pagkatapos inom. Pagkaaga, wala makapauli nga ila ginkatingala. Tapos alam mo uso sa mga lobot, in paano ba kapitan, in pa rescue, wat nakita nga ng bangkay. Kahapon sang hapon yung kantuan na sang asawa upod ang pila ka mga himata sa punerarya sa San Jose kag positibo nga si Joe Tumaka ang bangkay nga nasapwan. Balita nagikan sa probinsya sang Antique, Josel Huesca, 1 Western Visayas.